Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo ka mga persona nadakpan nagbaligya kuntani sa mga kinawatan nga battery sa telcos nga nagabalor sa masobra 15 milyones pesos. Samtang junk shop kundi na-recover ang mga kinawatan nga battery ang pasakaan man sang kaso sang kapulisan. Yari ang report. Na-recover sang Task Force Telco ang 136 tanan ka mga kinawatan nga battery gikan sa cell site sang telco sa Mabinay, Negros Oriental. Ang mga battery nga nagabalor sang kapin 15.1 million pesos ang nakuha sang kapulisan sa junk shop sa Dalan Mabini sa Bacolod kahapon. Ang iban nga mga battery ang yara pa sa van nga gingamit sang 3 sa 8 ka mga suspect nga ginapatihan katapo sang organized crime group. Suno ay Colonel Noel Alinio, OIC sa Bacolod City Police Office, mahimo inside job ang natabo nga pagpangawat. Bangod isa sa mga nadakpan ang empleyado man sang telco. Mapapansin nyo, di ba, yung mga previous arrested natin na na-interview nyo rin sa akin, may mga nakasuot ng telco eh. Umuupa sila ng van at sinasabi nila is kinukuha sila para magnakaw. Hindi nga naman mapapansin kasi nakasuot sila ng telco eh. T-shirt, may kumpleto rin sila ng hagdanan. Kaya kung makikita mo sila, hindi magdududa. Ito mga na-arresto natin is may mga cases, criminal cases. Ang mga suspect nga sanday Erwin Aribato, Romelin Kiatson, kag Joseph Villanueva ang ginala na sa Mabinay PNP para mapasakaan sang kaso nga robbery. Magluwas sa ila pasakaan man sang kaso sang BCPO ang tagiya sang junk shop. Gintinguhaan sang crew nga makuhaan sang pahayag ang tagdumalahan sang kumbuyahan pero wala sang personnel nga luyag maghatag sang pahayag. Ang City Legal Office ang mag-a-assist man sa kapulisan sa pagpasaka sang kaso batok sa tagiya sang junk shop may kangtanan sa anti-fencing law. Kaya ito na to sila ang ito na to sila mga baterya mga iyasang telco na Within sa sulat sa junk sila shop. kompat May sa investigation o initial investigation, doon kayo na nakatabo. Ay ko idea kung dugay na natabo kay tingilan man to may lead sila kuno na kay dito ging baligyan. So we will file appropriate charges. Siyempre, automatic din yung anti-fencing law. At saka titignan din natin yung participation niya. Hindi lang ganun. Bakit meron siyang ganun karami? Tingnan natin. Is he a financer? Ano ba siya? Leader? Titignan namin yun. Hindi kami papayag na ganun lang. May business permit ang junk shop pero mag-recommend ang BCPO sa syudad nga ini ang temporaryo nga mapasiradaan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.